Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:21. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat, bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Kada siglang sang inadlaw, ikalimang adlaw sa bulan sang Mayo tuig 2021.
Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan sa mga kauturan ta nga nagapamati na sa aton sining nga pagpangalagad. Welcome na diri sa inyo sining programa ang Aksyon na BBB. Liwat kita nga mag-ainop danay tubdob kita sa takna launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon reporters. Handa na sa pag-file sa ilan na tipon nga mga balita plus mga balita nasyonal karon dugay-dugay sa News Center. Kalakip man ang ato sining nga mga balita nasyonal, kagiban pang mga balita dalonta sa aton sining nga pagpangalagad. Kamusta nga ato sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod? Yari man kita sa Day 3 sang vaccination program dira sa SM City nga ginapatigayon sang aton sining nga syudad mga kaaksyon. Kabayon ti ang aton sining mga kaaksyon gayuhom lang kita kung makita tang numero sang COVID-19 patient diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kag Negros Occidental kay kataas gid mo. Ga-triple pa saya mo. Ay, pwede. Daw hindi mo mabangbang ang COVID-19. Paano tanim kwan man? Paano tanim sampagar man? Sa mga kaaksyon ta nga nagapamati sa sining udto sa aton sining pagpangalagad ang face mask, social distancing kag face shield tumanon tagid niya. Galing kay bisan sa sulod sang puluyan subong daw ka ay ho do hindi mo maintindihan nga sitwasyon ini. Ang ibang sini ginahilanat pero tiway na nagpakonsulta sa ilan na lang sining puluyan nagpanimuron kag nagtumar sang bulong. Ay puwerte kay ti sa kahadlok nga ti magsulod kuno sa ospital ginadeklarar nga COVID-19 gilayon. Depende man na siguro ang mga doctors and nurses na magkahisayod sa nimo, magkahibalo sa deklarasyon kung bala ikaw purely nga trangkaso o kon COVID-19. Ay pwede. Sige lang halong gid sa mga kaaksyon ta nga nagpamati sa siring nga udto. Samtang nagatimo-timo kamo sang palanya gahon ninyo paghalong gid kita. Sa mga kaaksyon ta sa kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod, kalakip man sa aton sining nga mga kaaksyon sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Kag kalakip man sa aton sining nga mga kaaksyon sa bahin sang Oriental side, kamusta kamo iya mga kaaksyon namon sa kanginan? Kalakip man sa bugos nga Region 6, magainop danay kita sa sining nga udto. Ang init subong grabe man, no? Hindi mo man mabangbang, may mga pag-ulan-ulan nga babatyagan sa pila ka bahin sang probinsya. Yan itong nakaligad ganing gabi diri sa Bacolod. Nagro-ulan-ulan man siya pero hindi tamagid kadamol mga kaaksyon. Umpisa na gid man siguro sa tigululan pagro halong-halong lang mga kaaksyon. Pero subong adlaw yaga tagiti ang init porte nga kainiton. Sige, sa kinandan ako ang inyo sa kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Manginkopod ta si aksyon na Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa Talisay nakarecord sang pinakamataas nga single day cases sang COVID-19 subong nga tuigo. City Hall sarado subong nga adlaw. Di kahapon to ang Victorias nag-start na hati subong ang Talisay na naman, no? Nagsugod naman ang Talisay. Ay, puwerte.
Sige, samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Action Art Tayopon. Siya na'y temporaryo mangingkaupod ta sa Bacolod City Government Center. Kadamoon sa mga OFWs nga nakapauli sa Bacolod nagdangat na sa 8,500. Sunog kay Councilor Salanga, pagbiyahe sa nga mga sektor nagapabilin nga wala sang problema. Ang problema lang dang sakyanan halin sa ila siligin halinan, no? Amo nang pinaka-problema gid sa tanan. Samtang sa BCPO naman nga balita, gabalita ni Action Eric Magbanwa. Naduga nga naman sang napulo ho ka mga PNP personnel kag INIOP personnel sang Bacolod City Police Office nakaligad tong Monday blamo. 75 ang recorded nga kaso sang COVID-19 sa bugos nga BCPO, including na mga INIOP kag PNP personnel, but this time naglabot na sa 85 ka mga bagong kaso. Ay, perte. Grabe. Sige. 85 ka mga PNP personnel. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ay gabalita ni Action Alvin Graba. May gangtanan sa 61 anyos nga laki sa banwa sang Moises Pamilya, ginlutang. Samtang nga balita sa patrol, igabalita ni Action Alvin Graba, mga suspect sa bypass kahapon sa banwa sang Morsa, pasakaan kaso sang pidiya subungad na. Kaga 20 ka mga puluyan sa barangay Sumagin demolish siniman nga aga. Kaga may mga ongoing by bust operation sa area sang Police Station number 7 kaga Police Station 1. Ato ni baloon na nagkaroon kung available ng data gikan sa kay Action Alvin Graba sa patrol. Sa syudad naman sang Cadiz, igabalita ni Action Roger Gotib. Syudad sang Escalante, former kagawad nga ginserbihan sang search warrant sang Criminal Investigation and Detection Group o kon si IDG kag nakuhaan ini sang madamo nga armas lutang kag mga bala gin-inquest na sining aga. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Action Dorel Cabato. Ini may kangtanan sa blended learning nakaapekto sa mental health kag ikaayong lawas sang mga manunudlo. Sobra guro nga paligbog ni ma'am ni ay nga nakaapekto sa ayo. Samtang nga DFA o Department of Foreign Affairs Secretary Locsin nagpangayo sorry sa iyang pagbuyayaw sa China. Samtang nga maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, labi na diri sa Region 6 sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Karon dugay-dugay mabatian sa pagpangalagad sa aksyon BBB sa balita sa News. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa dinig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, samtang nagapahunay-hunay na kamo sa sininga udto, kay mainit man ang tiyempo. Ang iban sini, yara lang sila tagsa ka mga puluyan, nagapakoribon. No? Kay kainit gid sang tiyempo. Sige, daligid lang ha sa mga kaksontang nga nag-likes kag nag-share sa aton sining pagpangalagan. Karon lang dugay-dugay tirahon tana ang inyo sining mga ngalan. Ha? Sa mga nag-likes kag nag-share sa aton sining program.
Kag sa mga ka-aksyon tangayara sa www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton, may lang nga pagpamati sa inyo sa sining udto. Ayos? O sige, samtang ang iban sinig timo-timo na, ang iban galuto pa, ang iban sinig hilay-hilay na. Kay matulog-tulog sila kuno, na bisan kadali lang antes magbalik sa ginakabahuan. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:34 ng aton oras. Kadtuan tanay nga aton sining resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Miyerkules, May 5, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 22 kag 29, liwat 22 and 29. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta nga naga-monitor sa sining udto, pangunahon ta na itiraho ang mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa. Sige, daligid lang ha. Kay aton sini dugay-dugay tirahon, no? Daligid lang, no? Sa pamangkot nga halin sa Manila, kung pwede ka pauli sa Bacolod, pwede gid. Basta importante may plite ikaw, no? Kay kung wala ka plite, hindi ka man ka pauli, di ba? Kag may RT-PCR lang kuna daw ng requirements pag alin mo sa Manila, amo gina sang requirements. Pero pag abot mo diri sa Bacolod, daw i-swab test ka man lang, tapos kung mag-negative, pwede ka man lang kapauli na, no? Amo na ang patakaran, pwede na kapauli, sige. Ayos, matira tadi anayo sa mga kaaksyon ta kay Daday Hilado, may lang pag-monitor Daday Hilado, no? Kay Aquarius Maldita ako, pwede si Aquarius ba? Ayos, Angelina Galupo, kay Christine Minyes Villalobos, kay Lil Gilia, may lang pag-monitor kay Lil Hilia, Lil SD Helia. Ay, pwede. Edgar Pilayo, kay Madam Janet, no? May lang pag-pamati. Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pag-monitor. Homa Lumina, Atia Kim Iriman. Sa kay Jose Talunan, good morning lang, no? Kag kay Classical AC, may lang pag-pamati, Classical AC. Maria Belia Alba Rindon, Rachel Bonilla, kay Richard Plandes, kay Philip Alonsagay, Paringken, may lang pag-monitor sa Tokyo, Japan. Kay Kagawad Peter Noble, sang Barangay Panukoy, may lang pag-monitor Kagawad Peter Noble. Kay Kagawad Imbongjo Campo, dira sa Barangay Maauho, kay Rene Kasaklang, Jo Marie Versosa Ramuran, no? Kay Salvacion Manyusa, kay Ters Vergara Sancho, Liberty Benite Nobaldo, Concepcion Rodriguez, kay Nes Guanzon de Vidagracia, no? Kay RSTGF, may lang pag-monitor kay Mary Ann Pilieco Barrientos, Martin Gonzales, Martin Aliling, may lang pag-pamati. Kay Judy La Cruz, Francisca Puso Maderazo, may lang pag-monitor. Kay Jessa Joy Makawili, no? Kay Lilibet Villanueva, Alberto Alba, kay Nixon Rilota Bernardo, and Carlos Gulaher, sa kay Joan Recicio, Jeneline Huerba, Shirley Ann Guzman, Veronica Santillan Manukan, kay Agnes Zaragoza Lumayag, may lang pagpamati. Barrio Garay, presentaman kag si Nestor Escobido, Brenda Narciso Alaban, and Rochelle Evangelista, sa kay Nomeriano Solotorio. May lang pagpamati man. Fernie Espanyola, kay Alex Fuentes, Juji Casalim, and Joel Locasan, kay Yorku
Alex Montesa kag kay Randy Santillan Juanse. May lang nga pamati sa inyo tanan-tanan. Ayos, siging iban sini pagkarunan talang ni kay tirahon tada mga kaaksyon ng inyo sini nga pagpamati. Sige, daligid lang ha, standby anay kay matagtapila ka mga commercials. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Banak, bulig! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banak Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:43 ang aton oras sa bagulang nagbukas ang ila sining mga transistor radio, sa mga bagulang nagbukad sa ila sining Facebook page, kag naka-tune in na sa aton sining pagpangalagad. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan, no? Sige, karon lang dugay-dugay mga mensahe ninyo, ha? Pwede ba lang maghubin ang may edad na? Pwedeng-pwede.
Kag ang mga balita nasyonal nga inyo sining mabatian sa dili ginamang madugay. Builog nga ginadulong sa inyo nga balita ni Akson na Dorel Cabato gikan sa News Center sa Akson no Radyo Bacolod. Ini may kangtanan sa blended learning nakaapekto kuno sa mental health kag ikaayong lawas sang mga manunudlo. Kag DFA Secretary Locsin nagsuri sa pagbuyayaw sa China. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa Region 6 sa siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Akson na Dorel Cabato. Action Doors, mayungod to. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ginakabalaka subong ni ACT Teachers Representative Franz Castro ang report nga masobra 10% or 70% sa mga manunudlo sa pampublikong eskwelahan ang nag-ako nga may negatibo nga epekto sa ila ang karon ginapatuman nga blended learning. Base sa online survey sa Alliance of Concerned Teachers o CONACT, nakaapekto sa mental health sa mga manunudlo ang tuman kadamo nga workload sa distance learning. Samtang, yara naman sa 10% ang nag-ako nga nagabalatian na sila bangod sa mas mabugat nga responsibilidad sang bag-o nga sistema sa nga pagtudlo. Suno pa kay Castro, nakabaton man sila sa mga report nga nagabatsyag na sang malala nga hypertension, sobra nga stress, kulang sa pahuway, pagpalangdulom sang mata, pagpalanakit sang maskulo, pagpalaminhod sang mga kamot, pagpalanakit sang likod kag depresyon. Ining mga manunudlo rason sa sobra kadamo nga trabaho sa blended learning, magluwas pa nga kulang man ang sweldo sang mga ini. Samtang, obligado man ang mga manunudlo nga magsumeter sang mas madamo pang report sa implementasyon sang distance learning base man sa mando sang Department of Education. Kag dugang pa ni Castro, nga bangod sa pagpalawig sang school year, mapilitan ang mga manunudlo nga mag-overtime sang 77 ka adlaw para sa siningat tuig sa diin nagatrabaho ang mga ini sang 13 ka bulan nga wala sang summer break, magluwas pa sa wala man nabayaran nga overtime. Kag sa iban pagid Tuod gid man Action Doors. at tuod good Action Rex kay ang gin-survey sang ACT mga teachers Galing ACT man na mo. ACT man na mo. Ti ambot lang kung nag-suffer gid man, no? Kung sa kadamo hamak mo matuon ang teacher sang inugbutang sa module tapos ang ga-print lain man ang ga-print, di ba? Sa may mga school Action Rex na sila man ang ga-print sa ilaya nga mga. That's why may mga printers sila, may mga bond papers, may teachers ka na Action Rex nga naga solicit bala sang bond paper kay ginakulang gid siguro. Why budget ang DepEd parte dira? May ara man sang ano gito sang una-una gid na mapag-implement sina ginakulang siguro ti subong duway naman kabati nga may may amo naman ang kapoy naman. Actually, protein ginikanan sinaga kakapoy man na. Siyempre, actually, tanan apektado. Ginikanan, kapoy. Kasi siyempre, may ara, sila pa yung tudlo pa sila bata. May man bata nga, siyempre, kapoy. Pag kay online mo, hindi daw, kundi first time ni ini nga natabo sa ilaya. Kung magwangal man ang ginikanan, kagkabataan. Ano na lang tanan, Action Rex. Ay, nako. Mayo lang ni kay may Teachers Association. Kung may ginikanan na association, may parents association, actually may PTA pero why na subong, no? Kag may student council ti may ara man na. Galing kay
Galing ti. Diretso na sa mga manunudlo. Ang importante da nga pasakaan sila sweldo. Amo na dang Correct. tinutuyo, Ano- di ano ba? na, yes. No. Kagang ilang nga overtime man ta ni Action Rex kaya syempre ga overtime man ang mamanunodlo tas ang pulaw sa Ti, module. kung adlaw ya, di na sila. Ara sila balay. Dapat adlaw na lang na Teach, nila ya oh. obrahon. Di na Oo. sila mag-overtime pa. Magsukot overtime. Sa bilog nga adlaw da, kung ano ang ila duty sa eskulahan, amo man ang kantuan nila sa nga pag tuon sa matagadlaw man action doors. Pero may ara ko Galing man. nanikilala Pero nga syem- teacher sa public nga ang obraya pang kuan lang sa sulod sang balaya pang limpyo man bilog nga simana. Mayo ka na tinloan ang balay niya. Ti, Kaya may amatin guro mo mga na, teachers, no? Action Rex, balo ka nag-a-adjust, bala sining bago nga sahi isang pagtuon sa mga estudyante. 2 years na ni. Hindi nila ano dayon. Ma-adapt? May ara Di nila, iban. oo. Kaya siya, budlayan siguro, Action Rex. Galing ti respetuhon ta lang na may mga teachers Yes. gid man nga nabudlayan sa kasubong sini nga sitwasyon mo unlike nga mag face to face nga daw kasimple lang para sa ila. Kay extra work na Action Rex mong ang ining ano ni blended learning. Magluwas pa na sa Ting mga iban niya nga raya gampang sa mga lampanganan sa kuan kun tingadlaw. Sino? Teacher? Oo Sa diin ka. Mayo kun way ta kakita kag hindi ta kilala sila kay. May ginatuod kay gigaling nga teacher. Bali nagabalasa siya. Hindi ilang ano? mga hampanganan bla sa mga mall bla. Ano Abi ganina? ko nagamuha mo. Hindi madyang. Why na? Sa mga mall kay allowed na ng fishing, ano na gani magtawag ka na? Wala ko Ilang bimaga. gahampang bla sa mga mall bla na. Basta sa ila nga hampangan Oo. na. Aranda sila. Ay, gali ka. Oo. May nakita ka da. Ti sa prangkang istorya kita og gidman Nakita Ti amo lang na galing Basi nag-break pinama lang lang na sila sila. guro basi nag-break sila pati Oo. why dapat i-break sila. Kay kung anong ginimo nila sadto nga may wala pa pandemya, amo gina sa dapat. Kung off duty na pwede siguro. Pero ti adlaw nga Monday to Friday, bisan sid amo dara daslaw. Pila man lang na sila guro kabilog Oo. Kilala mo gali. Ati oy. Sige lang Mga Kay- public school teachers sina Action Doors Ay, to. hindi na yung mga private schools. Okay. Ina prangkang istorya na pero pila lang naman ina sila sa Hindi mga tanan, teachers Hindi tanan. nga nagaligoy, no? Kung may estudyante nga Oo, ligoy, galigoy may estudyante, teacher, galigoy mga teachers na. Kag hindi tanan. Hindi Suliton tanan. tayo hindi tanan. Bayara lang palaligoy, no? Sige. Kinabahan na to siya, Action Rex. Nakita mo. Okay. Okay Sige Sige sa iluhatang balita at Action Rex. Dili naman tayo sa sa West Philippine Sea naman. Kaya nagpangayo sang pasensya o kung nag-sorry si Foreign Affairs Secretary Theodore Locsin Jr. sa gobyerno sang China bangod sa pagpamuyayaw sa iya tweet sa diin na ginapalayas niya ang mga barko sang China nga yara sa West Philippine Sea. Suno kay Presidential Spokesperson Harry Roque, mismo si Locsin ang naghambal sa ila istoryahanay man pagi sa telepono nga nagpangayo siya sang pasensya kay Chinese Ambassador to Philippines Huang Xilian. Nagapati man si Roque nga si Locsin ang ginpaiguan ni Presidente Rodrigo Duterte sang ginhambal sini sa iya Talk to the People lamlag lang o kung nagligan niya gabi nga hindi dapat mangin rude kag disrespectful sa China sa pihak sang konflikto. Wala man ginmensyonan ni Locsin nga plano sini nga mag-resign bilang tiglikom sang DFA pero ginpahag ni Roque nga sa meeting nila kay Duterte upod si Defense Secretary Delfin Lorenzana ginhambal sang presidente nga hindi niya gusto nga may nagapamuyayaw ilabi na sa patag sang diplomasya. Kag dugang pa sini ginsiling man kuno ni Duterte nga sa iban nga miyembro sang gabinete
nga siya lang kuno ang mahimo mamuyayaw sa hambalanon sa diplomasya. Ginbuyayaw gid man ni May ginhambal ang siya Locsin, Rex. no? Hindi lang ko kung ano exactly niya ginhambal. Sa tweet niya to, siguro sa kaakig niya balahaw. Kay do hambal-hambal lang akong mag-ayo ang chimpo, malakat kami pro mangyapon. Tinag-sorry, mo tati ka nag-sorry siya. Sige, kag sa update sa world records ang COVID-19 pandemic, ang cases sa bugos ng kalibutan nagdangat na sa 154,974,406. Ang nagkalamatay 3,241,043. Ang nakarecover 132,427,343. Sa Pilipinas, pinaka-latest in cases naton diri 1,067,892. Ang nagkalamatay, 17,622. Ang recoveries, 984,210. Sa Negros Occidental COVID-19 update naman, cumulative report from March 27, 2020 to May 4, 2021, ang total cases yara sa 12,250. Ang bag-ong nadugang kahapon, 210. Recoveries, 9,566 kag ang death toll, 276. Out of 12,250, 2,405 ang aktibo nga kaso subong sa bilog nga Negros Occidental. Sa Bacolod naman, 128 or 128 ang nadugang kahapon nga kaso nga nagdala sa kabilugan nga 7,716. Ang recoveries 48 nga nagdala sa kabilugan nga 6,548. Ang death toll duha ka nagdala sa kabilugan nga 219. Out of 7,716, 949 ang aktibo nga kaso. Sa Western Visayas, 430 ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 36,878. Ang recoveries 106 nga nagdala sa kabilugan nga 30,771. Ang death toll pulo nagdala sa kabilugan nga 920. Kag out of 36,878, 5,181 ang aktibo nga kaso sa bugos nga Region 6. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato na sa balita ng sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon na Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon na Radyo Bacolod. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:56 ang atong oras, 11:56 na mga kaaksyon. Sige sa mga kaaksyon ta, mayo lang ang pagpamati sa mga listeners. Tirahon ta dugay-dugay mga balita nga gintipon sa aton sini nga mga action reporters. Ang report ni Aksyon na Dorel Cabato sa News Center builog nga ginadulong sa inyo sa Kalwan sang sa patrol. Ini may kangtanan sa mga suspect lang nadakpan to sa banwasang Morsya angot sa buy-bust operations. Dako-dako man to, 2.7 milyon ang worth sang droga nga nakuha sa mga suspect. Actually, ang subject is Andro Ledesma. Pero way matigayon nga madakpan bangod man nga naka-iskerda ini siya mga kaaksyon, no? Kag 20 ka mga puluyano sa barangay Sumagin pang demolish sa sining Adao. Kag iban pang mga balita sa patrol. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Yes, Aksyon Rex, igapasaka na ang kaso batok sa tatlo ka mga persona nga subject sa buy-bust operation sa idalom sa Philippine Drug Enforcement Agency sa pagpangmuno diri ni PDEA Agent Bamboo. Sa diin sunod diri kay Bamboo Action Rex. Ang kaso diri nga igapasaka against sa kay Raylan Artos kag kay Justin Ledesma
ang kaso nga violation sa section 32 sang RA 9165 amo ni ang kunayban so nagkunayb ni sa pagbaligya sa illegal nga droga while si Andrew Ledesma Action Rex sa muning nakapalagyo ang magapangatubang man sa kaso violation of RA 9165 particular sa section 5 and section 11 sang RA 9165 gin-confirm niya by the way Action Rex sang nadakpan ini kahapon daw kun kagabi sa area sang barangay Alegria sa Banwa sa Murcia nga nakuha ang masubra 400 gramos ang suspected shabu pero sa karon Action Rex ang ginapaidalom sa Negros Occidental Provincial Police Office ila sining sa laboratory o sa examination abi and karon nga adlaw karon sa hapon siya mahimo na igapasaka ang ini nga kaso against them. Now gin-confirm niya Action Rex ini si Andrew Ledesma ang si Andrew Ledesma Action Rex ang anay bilanggo o kung nakaagi ni siya preso sa kaso man nga illegal nga droga and why siya kabalo kung paano ni siya nakagwa nga posible ang iya sining Action Rex base nag-plead guilty o kung base na-dismiss ang iya sining kaso but definitely suno sa iya na bingo gid kagabi sang ila sining hanay nga dagko nga mga putos sang suspected shabu ang ila sining recover sa bypass operation dito sa Alegria Banwa sang Murcia. Di na kuha ang mga drugs ni? Puluyan sa temporaryo nga Di ginitigaran. sa dini magalini? Suno sa Action Rex sa pagpati Manila nga ang ini nga illegal drugs ang gin-deliver man gikan dito sa Metro Manila. Diin ang ini nga illegal drugs suno sa iya man ang posible nga ginbagsak sa iya base man sa iya sining order and posible madamo pa ang na-deliver ang sining antes natabo ang ini nga bypass operation. In fact, kinakabig ni siya nga high-value individual, high-value target sa mga kapulisan, granting nga sunusaya, ini nakaagi priso, Action Rex. Sa illegal man sa priso, eh? Oh, nakaagi ni siya priso, kaso illegal drugs man, Action Rex. Nakagwa lang way siya hindi niya ma-identify kung bala nakagwa ni siya via plea bargain o kung base nag-dismiss ang kaso. And that is why nga nagliwat nga gin target and kagabi positibo nga nadakpan ang mga ini-action na Rex nga nagabaligya gid sang illegal nga droga. Taga kuan pa ni Giliong nadakpan niyo, taga Manapla pa niyo, sinong Manapla di man? I-check ko ni Action Rex kay sino ka din yung nagkaladakpan eh? Si Raylan Altos. Si Artos, taga Manapla ni mo? Si Raylan, taga Manapla ni siya. Oh. Si Justin Ledesma. Justin Ledesma daw, taga Victorias ni mo. And ining isang nakapalagyo si Andrew Ledesma. Oh, Andrew Ledesma. Oo. And confirm niya ni nga Action Rex suno sa iya nga high value individual. Pero lain pagid suno sa iya kung karon kay kung mo ang illegal drugs nga na-recover kagabi dito sa Murcia. Action Rex sobra 400. And timbangon na liwat sang chemist. Pila tong recovery? Sobra 400 gramos ang suspected shabu, 2.7. 400 grams? Yes, Action Rex. Amo ni Action Rex, no? Ang ila sininga na recover. Pero, suro sa iya nga, ikuan pa ni, itimbangon ni liwat sa chemist sa Negros Occidental Provincial Office para may baluan kag kung maglabot ginan kuno na tunga sa milyon tunga sa kilo lain na niya ng tawag man sa Action Rex hindi ni siya high value kundi isa ini ka matawag nga pinasahi nga kundi daw nga nag-supply na siya sa illegal nga droga. Anong sino ka din nag-spearhead sa operation eh? PDEA agent Bamboo Action Rex. Ti-check nila ni kung kasano ni naggawa sa jail o sa prisuan kay gin-confirm nila nga nakaagi ni preso mo nadakpa ni si Andrew Ledesma. Sa Action Rex i-check tani kung saan ni nakagawa kay amuning initial information kuha sang mga katapo sang PDEA. Ti paano nagka-eskerda to? Come again? Paano nagkapalagyo?
Nagpalagyo action reg na mutikan niya nga otoridad o kung na PDEA agent ang ila sining ang iya sining na baligyan action na Rex. That is why dasig ini palagyo ginbilin ining duha ining si Tiway ni salakyan eh? ay man action na Rex nga salakyan. Way salakyan? I-check ko ni action na Rex kay way pa. Paano sa nagpalagyo? Naglakat-lakat lang siya o nag-jogging siya? Mahambal man na dali lang ha, walking lang ko kadali. Kaya dali lang siya ha, walking lang ko. Anyway, action Rex mo ni ang ipa-check din sa ila kung paano nagpalagyo si Lidesma. Yes, action na Rex. Kaya muling subject nila sang operations, pitik sintas, way madakpan. Madakpan ang kalaban naman sa mga nagkakadakpan action Rex sige makapadalagan mo. May kurso man ni sila mo. May kurso man ni sila kung madakpan ka gani gabaligya ka dapat may extra ka nga kurso. Ang another course nila dapat kabalo ka sang marathon. Amo na? Oo. Para hindi ka madakpan pares diri sa babae ka ginaw diri sa purok kasing-kasing diri sa area sang barangay 10 babae man yun 34 anyos dakpan siya dakpan man siya sang grupo ni Major. Hindi siya kumalumag ka palagyo mo hindi siya way siya nagkuha sang panibagong nga kurso okay balang dalagan pwede man na gani nga pwede man ka kuha kurso nga may hutik pro oo no pwede gali oo nga karon dugay ara kami da palagyo mo dali lang kita na ito haga. Ang reaksyon na Rex ang pahayag ni PDEA agent Bambo. Tiplo nga po na nila pangitatan ang sakto lang ang proseso nga hindi na mo. Si Bambo ko no, Action Elmar. Action Elmar, palihog lang kay PDEA agent Bambo. Ara na. I think number 3 na, no? Sige. Ari si PDEA agent Bambo. Sir? Na-monitor pa ni siya tungod hari ni siya sa aton watchlist dugay na nadakpa ni siya kagwa dayon na elevate ni siya naton as regional target listed person. So amo ni nga ditutukan ta sa sang nagkanta kita sa dating surveillance sa ilabalay kag dito siya permi man sa iyang farm dito may manukan sa Alegria Morsha. Ni si Andrew Ledesma, sir, anong kaso niya before? Nakakaso man sa section 5 pero wala pa kabalo kung paano nga nakagawa siya kasi naka-bail plea bargaining or na-dismiss so wala pa idea tungod nga lain nga unit ng nakadakop sa iya sa una. Will you be filing a case against them? Mag-file kita sa section 26 which is conspiracy in relation to section 5 selling possession sa illegal drugs. So, Rex, kapain lamang iniisang pahayag ni PDEA agent Bambo sa diin conspiracy, no? Ang isa sa mga kaso nga pag-atubangon ng dapat i-check na nila kung paano na nakagwa gidman na or nag-plea bargaining si Andrew Ledesma kung correct nang ginahambal ni agent Bambo nga nakagi preso na. Muni action na Rex kay siya mismo nakahambal man kayo mo itong initial information nga iya sining rubaton i-check ta niliwat kung saan o ini nakagwa sa pirisuhan action na Rex. Kay daw hindi ko magsala daw dra na natabo sa may atubang Kapitolagon mo. The way back 2018 bla kung 17 daw mo na nga mga year. Dumduman pa na aksyon na Rex mga amo nga tuig daw. Dumduman mo? Kagahon kay isa ko to sa Kwanto kagahon to aksyon na Rex? Sakay sa pick-up? Nan. Amo nagpalupok pa to gani? Amo na siya? Amo na siya. Galing kay tingala mang ganit aksyon Rex nga nakagawa ni siya. Kay siguro may kaso nakapiansa ni siguro or naka-avail sang plea bargaining i-check mo na gid kag i-check na sang pediyang background sina sa aksyon na Rex double check tani kay una bes ang ining kaso sa iya basi ko natuman sa prisuan kag ginpatoto lang na blag kag kaprehoy lang nga ngala na iya
posible isa pa na aksyon na Rex. I-check naman ni siya karon aksyon na Rex kung bagla ano gid ang isa sa mga rason de magluwas base kay kung plea bargain action risk kung dako man ang recovery mabudlayan man siya especially subong 400 grams sabi ati ayawan ka nakagwa plus pa ang nakahali ni siya o kung na anay bilanggo kanugong blas ang pangabudlay sa mga otoridad tapos tiksintas palagyuhan man lang kung nakapalagyo. Iya ko nakapalagyo. Amo nang mga bagay nga dapat ibaluon. Magkutunta na siya, kag tawagan ta siya liwat, ano nang background sa ano ni nakagwa, sir, kag ano nga kasong ginatubang niya magawa sa illegal drugs, kaya nagpalupog granting, di ba si may kaso man yan. Ti ano ang balnis ang duwaning nadakpanaw? Way nato ni na istoryahan ang do action rex. But kagabi ko na interview ni aksyon dyan ang duwane. Oo, kay Gilprison ni Galayon sa Murcia PNP kagabi action na Rex. After sang ila sininga by basta gindako by basta operation action Rex. Sa Murcia ni sila gin pang-detain kung gindalas sila sang PDEA? Way sila sa PDEA office kundi gin-detain sila sa area sang Murcia PNP action na Rex. Sa lugang paginaton nga balita 20 naman ka mga puluyan aksyon na Rex ang tigayon na ako na gina-demolish sa karon nga adlaw sa idalo mo naman sang kaginadra sa area sang Sumpag no purok ako na AC Yulo purok Masinadyahon Barangay Sumpag sa ining 20 ka mga puluyan aksyon Rex ang damlag pang suno diri sa pahayag sa ila sining Sheriff 3 nga si Francisco rather ang ila sining Sheriff 3 Action Rex nga si Ariana Magallanes nga tuig 2017 pa sang ginpapanaugan sang demolition ang ining 20 ka mga personalidad ni just so happen nga sa malawig man nga panahon plus nga pandemic pa Action Rex way ini gilayon nga nadayon isa diri sa ginaproblemahan man sa mga pumuluyo ang ila sining puluyan kung diin ni sila i-relocate diin ni sila isaylo granting suro sa ila nga ginaguba na ang ila sining mga puluyan subong adlaw ti isa pa sa mga problema dira sa din ganitong area Purok ako sa ACU Purok Masinadyahon Barangay Sumpag ang area sa dinadampi inabalang kong going ka South Action Rex among alagyan pakadto sa Punta Taytay maliko ka pa Punta Taytay nga weng yes correct maliko ka patoo unang balay dira Action Rex dira umpisa pag demolish sina kag diretso abi 20 ka mga puluyan ang iga demolish action Rex kay ang ining suno kag base diri sa pahayag ni Ariana Magallanes kag base sa legal nga pamaagi suno sa iya ang ining duta ang ginapanag-iyahan ni late Alfredo Yulo nga ginrepresentar man ni Oscar Catalino Yulo batok diri sa Biente ka mga nagapanag-iya o nagpatindog sang balay granting kag aminado man sang pila ka mga pumuluyo partikular ding si Romulo Achibar sa diin suno diri kay Romulo Achibar nga hindi ni ila duta galing iti sa madugay kag malawig nga tinion nga pag tener nila pitik sintas sila ang paghahalinon kag wala sang salayluhan nga balay. Di paano ni sila karon? Pamangkot man ni si Kapitan Action Rex kagin pamangkot kay ang iban ko bisan siya ginaminado man nga may information man gali sa ila 2017 pa nga may writ of demolition nga may sino ni Dutao? ni late Alfredo Yulo o kung siya AC Yulo bala Action Rex nga duta kag diriya ginpaagi man sa kaso 2017 2016 unang nagdaog kag may desisyon ng evacuate kag ini sila ang ginpadalan man sining ginatawag wala Action Rex nga court order kon final notice to vacate kag ang demolition na order. Now, aminado man ni sila Action Rex nga hindi sila duta and it just so happen
tuno sa iyang natimingan lang gate nga sa sininga tiyempo dapat hindi sila dapat i-demolish kundi tani ipatindugan sila sa nga balay antes i-demolish ang ila sininga puluyan. Ang natabulang ugaling kay pitik sintas na nakibot siya nga iga demolish na ang ila sininga mga puluyan. Ari aksyon na Rex ang pahayag ni Romulo Achivar. Ito lang nga po na pangitatan ang sakto lang ang proseso nga hindi man nila kami paghimuon nga daw hindi kami yatao nga kung naguba nilang balay ko ang amon balay mo na ang ako na pagkita kung din kami nila ibutang way ko kabalo kaya ang mga bata lang nag-star mo dito ko sa gestar 2017 may pre-demolition conference na to po. I think gintambungan man sa pinaka mga bumuruyo sa anong nangin hindi way ko kabalugid kaya nga ako nga pangita lang hindi ko nagka-claim sa dukta nga hindi ko magalin kundi ibutang na nila kami sa kahit register kami hindi ang among ginestaran to bisan brigado lang kami pero ay kami naghimo sang daw tangkal nga balay naghimo kami sang daw balay-balay man tikon din kami nila ibutang tadi amo lang nga pagita ang gina-question ta karon is relocation lang. This is relocation. Relocation lang ang ila sininga ginapangayo aksyon na Rex. Pero may sabat kagina si Arian Magallanes, ang Sheriff 3 ang MTCC Branch 4 diri sa syudad sa Bacolod nga paagi sa mando ni Judge Francisco Pando ang presiding judge sa Branch 4 sa MTCC diri sa syudad sa Bacolod. Dinapitsahan na aksyon Rex nga Agosto 31, 2016 nga una diri ang ginmandoan nga evacuate o magali na kay ini ang ila sining puluyan pag-demolish paagi sa isa ka writ of the demolition kung sa mando man sa korte. Gindugang pagidiri ni Magallanes nga may series of meeting na ang ginahimo particularmente meeting with the urban poor o kon Presidential Commission for Urban Poor napitsahan November of 2017 nag-attend ang punong barangay sa barangay Sungag 2017 bali mga more or less tatlo kag sobra pila ka bulan ang nakalipas ni why gid makapangitan isla sa iluan Ara Action Rex actually ang pila ganin ka pamilya Action Alvin 20 ka puluyan ang gin-demolish. So ang ini nga certification actually Action Rex sa Presidential Commission for Urban Poor napitsahan ini November 2017. Ang ini nakabutang sunod diri kay Magallanes nga ang responsible party sa provision sa sining relocation nga mahimo sila nga isa-ibalhin sa Phase 4A Progreso Village Relocation Site sa Purok Araw, Barangay Vista Alegre, Action Rex that was 2017. And it just so happened nga wala pa ni natabo ang pagdemoli sa baylo 2018 to 2020 nga naglabot man Action Rex ining pandemya kag wala gid na dayon ang ining demolition. That is why 2021 o January 29 of 2021 tinalikdan na mga January inisilaliwat ang yagin padalaan sang notisya gikan man sa korte pagi kaya Judge Francisco Pando nga dapat evacuate na ang ila sininga lugar kag diri na aksyon na Rex nga bayman punong barangay Rodney Carmona kung pwede kung mahimo hindi lang anay pahalina kay nagapangabayman ang ining mga pumuluyo sa sininga lugar sa diin gintagaan pagid sila sang duha pagid ka bulan ang extension na naman Action Rex para hindi ma-demolish and supposed to be February natala na ang demolition ugaling kiti wala na dayon tubula naman sang sininga April and Mayo subong adlaw natigayon ang ininga demolition. Ari action na Rex kang explanation ni Arian Magallanes. Pero ang tatlo na voluntary vacate na. So ang rate of demolition ang dated
August 31, 2016. Nag-conduct a pre-demolition conference na ngayon ta certification na rin sa PCUP nga makakakuha ta police assistance ging Grant Manila. Pero nadugayan pag-implement until such time January 29, 2021 nag-final notice to vacate na di sila kita diri sila. Gigaan sila 15 days to vacate. Galing wala man Japon na implement bangod skeletal ang mga offices kag tapos subong na lang implement nga i-implement na gid. Yes, notice to vacate sir, sino ang huwes nga naghahatag sila sir? Ang judge ta sinihalin sa sugod hasta matapos Judge Francisco Pando. MTCC Branch 4 Bacolod City. And rate of demolition. Kabayan lamang sang pahayag diri di Sheriff Magallanes o Arian Magallanes king katuanta si kapitante ano may mo ta sini kapitan sa piyak sini nga na demolish na sini nya willing ko gyapon sir magbuli sa piyak sini nga sa nagpatunga na ko January pa nga kung pwede hindi lang anay i-demolish tinadayon man to nga wala na demolish o galing kitipistik sintas nga nakibot na lamang nga ma-demolish action na Rex pero sunod sa iya he will be willing nga maghatag pagid sang recommendation para sining biyente ka mga nadulaan sang puluyan sa karon para ma-relocate di sila dito sa area sang puro ka araw granting nga ini sila kag ang aprobado naman sang Presidential Commission for Urban Poor na pwede sila makaangkon sang duta dira sa area sang Phase 4 Progreso Village relocation site silbi nga relocation sining mga gindemolish. Ari Action Rex ang pahayag ni Kapitan Rodney Carmona. January 2021, nandun naman sa abogado nga i-demolish na sila. Naka-meeting yung midday, ginayo ko pag inapila ka months, kaya paayo sila 2 months. Di dapat last week sa February, i-demolish na sila. Napta na ni May nga mula may kompleto naman na siya no may PCUP na naka-pre-demolition conference na kung mag-pre-demolition conference kita ang PCUP na naga-preside no kag tanang nga agency saradan may human rights may DLG PNP fire tanang nga agencies no arada so sa 2017 na January 2017 siguro na 4 years pa kag na-demolish sila. So, they have given ample time nga makakita sila sa relocation nila. Kag inatag sa PCA, I don't know nga why man sila ka-apply. Kung nanugid man matabo ni, pwede sila makasaylod anytime sa Bacolod housing, sir? I don't know lang, kaya dapat ma-apply to sila eh. Ikaw mahatag recommendation? Siyempre, may recommendation na to sila sa, kaya tiyari man sa order sang din nga, may sa progreso sila village ari sa order sang judge may relocation do sila. Ani man action na Rex may relocation na gidman kuno sila. Ang problema lang ugalin bisan isa wala sa may nagpalapit kay kapitan para mangayo sang recommendation para sa Bacolod Housing Action na Rex. Report sang patrol ang ka-action nyo Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol, Aksyon no Radio Philippine Standard Time. Last 12:22 ang aton oras diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB sa mga kaaksyon ta nga nagpamati sa sining udto Santon Plaza Balsop Anay, no? Philippine Standard Time, last 12:23 ang aton oras, ginapacheck ta na ining parte sa may nagabot ko nung
representante guro ni isang isa ka senador sa barangay Singkang Airport o kunara gid siya, no? Kina-double check ta pa. Kay kon representante, of course, muli gina para sa mga kaaksyon ta dira sa barangay Singkang Airport, no? Sige, dali ginang standby anay sa report ni Aksyon Art ay hupon sa Bacolod City Government Center. Balikan ko lang dugay-dugay plus ang balita gikan sa Kapitolyo. Matag taray pila ka mga commercials. Balik lang kita sa diri lamang madugay. Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:24 ng aton oras 12:24 na. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Art ay hupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kangtaran sa kadamuon sa mga OFWs ginagapauli na sa Bacolod, nagdangat na sa 8,500 sunod kay Councilor Rising Salanga. Pagbiyahe sang among sektor nagapabilin nga wala sang problema kag iban pang mabalita sa Bacolod City Government Center. Yaring report upod na kay Aksyon Art ay hupon. Aksyon Art. Problema Action Rex ang sektorya sa mga returning residents kag apor sa idalom sang komitiba ni Councilor Cindy Rojas bangod masabing nga nagkadilatar ang ila pag-travel bangod wala nag-timing sa trips kag schedule sa mga airline companies. Ang sabahin sa mga OFW nagapabilin sa gihapon nga okay ang pag-travel nila o kung napagpaulit diri sa Bacolod kung wala sang problema. In fact, nagligad nga mga sinimana o nagligad nga may nadlaw, nagbisita galit diri sa Bacolod City si Mocha Oso ng Presidential Advisor on OFW agad nga magsugilanon man sa komitiba ni Councilor Ising Saranga. Agad check karon kung bala nung pila pa ka mga concern, especially sa mga nagapalauli diri nga OFW sa mga guidelines kaganong magkinanglanon na dapat bagoon while nga tisigi pa ang pag-away sa pandemic kag padayon nga nagapalauli diri OFW kung bala may mga kabudlayan. Nausunod na rin kay Councilor Israel Salanga, base sa ilang record, di Action Rex mayroon na 8,500 kama OFW na ang nakapauli diri sa syudad sa Bacolod. May pipila ka porsyento pero jutay katama ang nagbalik after nga di sila ang nagtener sa ilang lugar diri sa syudad sa Bacolod. Ang isa karon nga tinguan ginila, especially kung naragid man sa mga panibagong guidelines, ang ginayo dito kay Mocha Oson, siring nga kabay pa, nga kontra ni maatindihan man ang parawagan nila nga early coordination kag temprano pa nga mapabalo ang mag-committee nga nagayat diri sa Bacolod kung may changes gid man in the coming days sa regulation kapin pagid sa padayon nga pagtaas ang cases ang COVID-19 sa mga lugar nga nalakip sa travel ban last time. Kay siring nga mo na ang ginahinyo sa mga pamilya kag sung mga OFW nga tani ma-organize man sa husto nga kung pagpauli nila diri wala isang problema. No kay tikon na nabalawan naton nga ang uwa padayon nga nagatatap sini sa ila so halin sa pag-abot dito sa Metro Manila well organized ang ila sini nga pagbiyahe padulong pauli diri sa Metro Bacolod. Yari ang napalayag ni Councilor Israel Salanga ang Chairman Committee on Action Team on Returning OFWs. Ardiligad si Presidential Representative sa OWA, si Mocha Uson, nag-discuss mo kami sa mga changes, mga possible nga mga bagong protocol for OFW. But ang record naman, nagpagkita ka mga 8,490 sa mga OFW na repatriate natin. That's close to 8,500. Every day, may arrivals kita, sugat kita, nag-accommodate kita dire. Pero kung may nagapauli, may nagabalik man sa trabaho ng mga OFW?
Gamay lang gyud gina-monitor naton ang percentage. Medyo masubo-subo ng balita kay kadamo isang OFW nga stranded diri subong. Oo. Gamay lang gyud niya percent ang ang gabalik lahat andit nagapuli. For now, status ko ang ato niya guideline kay effective man siya for OFW. Nag-commit man siya nga pag may mga latest dito kay gin-open up natin ang traffic bilang ating last year. Medyo nagakulang sa coordination. Nag-commit man siya nga i-improve pag nila further ang coordination dito sa Bacolod since hindi mapaktan kung saan open yung pandemic. Muna aksyon ay sa parayag ni Councilor Israel Salanga. Karon man tayo sa action report sa Ateron Edison. Hindi nga paribag-o karon yung pagbuha sa ombudsman nga desisyon actually dugay-dugay na ni kay way back in 2007 paniho ang case nga gasolina o parte sa pag-purchase sa sunod nga gasolina batok ini kay may ping kag iban pa yung mga opisyales sa sunod nga mayara nagkaroon sa desisyon nga ginapapanaog ang ombudsman. Kag isa ping kabalantayan kay ginpalayag diri ni City Legal Officer Attorney Jose Lito Bayatan nga magpagwa na siya sa resulta sa investigation alot sa inot danay kahoy pagdiha sa dalan Araneta. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo. Aksyon at tayo puno na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon R. Tayhopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time. Las 12:30 lang aton oras. Katuan tanay nga balita ni Aksyon na Marlon Hinavia sa Kapitolyo Provincial. Talisay naka-record sang highest single day cases sa COVID-19 subong nga tuig City Hall sarado subong adlaw. No? Kagiban pang mabalita sa Negros Occidental sa Kapitolyo Provincial. No? Yaring kaunda sa report ni Aksyon na Marlon Hinavia. Aksyon Mar. Rex sa 42 ka bag-o nga kaso sa COVID-19 ang na-record na kahapon sa sural sa Talisay. Amo ni ang ginakapit nila pinakamataas nga kanamuon sang aktibo nga kaso sa isa lamang ka adlaw subong nga tuig 2021. Ang Talisay City subong man nga adlaw nag-implementar sang temporaryo nga pagsira sang ila sa ring City Hall agod nga mapatigayon ang disinfection kag mapadayon man ang contact tracing. May pila sa ring mga empleyado sa sudad nga nagpositibo man sa COVID-19 kag swab test man ang ila sa ang mga close contact as of May 5 as of subong adlaw 112 ang aktibo nga kaso sa surat sa Talisay. Pero sa 27 ka mga kabaranggayan, 12 sa mga ini ang hilway o kon COVID-19 free barangay. Ang may pinagdamo nga kaso nga barangay Zone 12-A, 32, kinasundan sang Zone 1, 13, Zone 15, 15. Kalawan ko lang kay sabong Udwakson Rex na interview naton si Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II. Ang kahapon Aksyon Rex nga resulta sang kalamuon sa mga nagpositibo naman nga Provincial Capital Employees. Amo tong medyo ginakabalakan no kay kahapon 19 gid gali. 19 ka mga Provincial Capital Employees kahapon ang nagpositibo sa COVID-19. Di na-assign din? Ang 19, ang pulo, Action Rex, assign nila sila sa Procurement Services Division. Ang obra sa Sering Division Action Rex, ang ila sila mga personal, amor sila ang nag-distribute sang supply nga naghalin sa Department of Budget and Management dito sa Metro Manila. Kaya sang pag-suspetso pagduda, si Atty. Diaz, kuno kamati supply, base pala Action Rex, tuod inang ginasiling, nga ang kagaw nagatapik hindi lamang sa lawas ng tao, kundi sa gamit man.
Mati, halin sa Metro Manila, nimo ang mga supplies, at mga personal sa procurement services, amo naman sila nagadako diri, kag nagadistribute sa nagalain-lain, mga departamento o kondibisyon. 15 man lang ang mga personal sa sining Division Action Rex sa 15 pulo din sa Ilaya ang nagpositibo. So mga 2/3 gin Action Rex. Plus, may nagtugang tagid nga personnel assigned sa Provincial Administration Office. May 2 Action Rex nga nagtugang. All in all, ang personnel nga assigned sa Administrator's Office nga nagpositive, mga 9 na. Ay 3 naman halin sa Security and Safety Division. May nagdugang man halin sa Provincial Health Office. Mayara man halin sa DRRMO. Mayara man halin sa Office of the Provincial Agriculture. Hambal ni Diaz, may sila tanan at toto naka-isolate, naka-quarantine sa Mambucal Summer Resort. Kag hindi lang Action Rex sila nga empleyado sa Kapitolyo, kundi ang kalabanan sini sa ila nalakip man to gin-isolate in quarantine ang miyembro sang ila pamilya. Ang good news lamang hapon ni Atty. Diaz, kay sa mga adlaw, nagwa ang resulta sa swab test sa 28 ka mga empleyado na close contact sa mga nagpositibo, kag sa 28 Action Rex, lunsay initanan mga negatibo. Yari sa Atty. Ray Fernando Diaz. Dira na-analyze sila ning nagapang-distribute sang aton nga mga supplies palin sa DBM sa Manila. So kisa way kita gahalong kay abita ang carrier tao lang, pero base ang ginabaton ta nga mga gamit carrier man. Taga mo ini napalibot naton sa mga aton nga mga departments. So out of 15 sila kabilog, pulo. That's 1/3. 2/3 sa ilang population. So dako-dako na siya. 2/3 of their population gilang positive. So they're all recovering dito sa Mambucal Subong. And together with 9 other employees, no, nga sa iban-iban nga mga departments or divisions. May harap kita 3 sa Security and Safety Division, may ara man ta dugang sa amon office nga 2 sa mga liaison officers ta. So puno-puno subong ang Mambucal Action Rex kabangdanan nga nagpadugang kwarto good himuon nga isolation kon quarantine facility. Iban nga balita sa Kapitolyo karon sa Action Reports afternoon edition. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang Action New Action na Marlon Hedovaya, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Thank you! Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Standby na sa balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO kag ang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga kaaksyon ta, may tisi, kulang balang imo sining lawas, ang vitamin C, kinanglan ta magmayti sila. No? Alkaline base nga vitamin C, tumaron ta ni adlaw-adlaw, dapat perming nga mangin mabaskog ang ato sining immune system, kagang bugos nga pamilyata para hindi madali madapuan sa anuman sining nga balatian o kung sakit para more energy pa. Kinanglan ta magmayti C. No? Protektahan ang aton sining lawas, dre sigurado ka nga pure 100%. Mapugaw nga hangin nagadapya na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala
paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nay, sinsan ang mga kalintangan. Ayos, sige, dalig lang kay tirahon tanay anay kadaling mga talamyawon taho may lang pagpamati kay Merly Dolido Magallanes. Kay Jose Talunan, salamat gid Madam Jose Talunan. Kay Gian Resisio, salamat man Gian Resisio, no? Kay Alex Montesa, may lang pagpamati kay Ma'am Vanessa Emayo sang Minnesota kag sa kay Kelly Gilly kag sa tanan kuno nga tropa sang EFC sa Katribo 684. Ayos. Panyapon lang kamuda dira kay Manyaga palang diya sa amon madamo gid salamat. Ayos. Halin sa kay Alex Montesa, no? And sa kay dali lang kay Divi Yanson may lang nga pagpamati nun siya man pwede na kamuna kakuha kamuna kwarta sa World Bank, ano bi kay puro lang kamo swab test, wala gabahaw, may Ginoo bala. Divi Yanson, no? Sige. Lisa Montecastro, may lang pagpamati. Rosalina Arellano Espadero, may lang pag-monitor kay Shi Arwin. May lang pagpamati sa pamilya Bernardes, no? Kag pamilya Garcia, kag mayong udto lang sa kay Dingdong kag Merlin Bernardes, no? Sige, halin sa kay Shi Arwin. Sa kay Nonoy Marcosville, may lang pagpamati, Noynoy, dira sa Boracay. Ga-monitor si Noynoy Marcosville, no? So, San Gonzales, may lang pagpamati, Hini Di Maala, may lang pagpamati, Hini Di Maala, dira sa isolation facility sang Barangay Tinampaan, Cadiz City. Salamat gid Hini, no? Kay Michael John P. Season sa Chato Ilisi, Paranaque, gatamyaw lang sa happy birthday kay Herrick Mirasol sang Barangay Monwok, Paranaque, no? Halin sa kay Michael John P. Season.
Kay Madam Virginia San Antonio Olpendaga, tamyaw lang sang happy listening lang sa pamilya Olpenda sa Kanturay si Palay, no? Kag Bison family sa may Calatrava, San Carlos area, no? Mayo lang pag-monitor alin sa kay Ma'am Virginia San Antonio Olpenda. Kay Mutoy Bibi, may lang pag-pamati sa Sunshine Valley, Bacolod City. May lang pag-monitor Mutoy Bibi. Kay Dino Alec dira sa Inigaran, kay Jocelyn Libon Dispoho, kay Dindo Alahar, may lang pagpamati sa Barangay 1, Ilog Negros Occidental. Dindo Alahar, no? Good morning lang. Inday Blasa, may lang pagpamati, kag kay Valencia Kinet, Idilaos, kag Nanay Isabel sa Kingtown Victorias. Kay Michelle Sayo Gimiroy, may lang pagpamati, tamiyaw lang si Mama Mila Sayo sa Talisay, no? Salamat gid. And Zanjo Salvo Lasingab, no? May lang pagpamati Zanjo. And kay Dads Aberia, linga gudon Action Radio tuod gid na makapoy na gid na ang modular class because I have 3 students diri sa balay. Antes mag-answer ma-lecture kapag kay may iban gid nga lesson nga kabudlay, especially grade 7 kag 10 lessons. Gani man. Halin sa kay Dad Saberia, salamat gid Dads. Kay Tomas Brunyola, may lang pamati Tomas Brunyola, no? Kay Virgo September, may lang pamati diding Alojamento, may lang monitor dra sa Barangay Antipulo, Pontevedra, kag sa pamilya Alojamento, no? Sige. Kag kay Lida Zamora Yamagishe, may lang pamati Leda Zamora Yamagishe. Kay Maria Ko and Leonard Ladjuna, may ginpamangkot kung teacher ang balya mas tawhay subong compared sa face-to-face. Gani. Masalamat gid Leonard Ladjuna. Thank you gid kay Noe Erwin Gonzales, may lang pagpamati. Salamat gid Noe or Noe Erwin Gonzales. And Mr. Milili Oligo, may lang pagpamati. Kag kay Michael John Pisison, Vanessa Mayo, Bea Jonathan, alin sa kay Kelly Gilly. Salamat gid Madam Kelly Gilly. Okay. And Alberto Singson, may lang pagpamati Alberto Singson. Kay Ters Vergara Sancho, may lang pagpamati Rodora Syoko. Tuod na Action Rex, pulaw gid mga teachers kagasto pa sa kuryente kay Sabalay, ginaserok sang module 3M na gani katulog ginablos ko kaluoy. Okay. Why na? Diri naman ta sa dalo mo, naubos na tong sa baba, no? Thank you so much, Rodora. Chikon ta diyan sa dalo mo. Kay Yorb Quiniol, greet ko lang Action Rex sa nanay ko birthday. Yabuas May 6. Happy birthday, nanay in heaven. Ayos, salamat gidalin sa kay Yorb Quiniol. Kay Eli Escalera, diri sa 11 Street Lacson. Ano da iling balita da? Okay, damo-damo gid ga pamati. Ayos Lida Zamora Yamagishi. Salamat gid Lida. Ano daw sa 11th Lacson? Ga monitor sila. Sige. Salamat gid Eli. Thank you. Thank you Eli. Ga monitor dira si Nang Mary kag si Charity. Eli Escalera. Salamat gid, no? Sugar Spices Alba, may lang pagpamati sa Aquadrips Water Station. Salamat gid Sugar Spices Alba. And Yorb Quiniol sa Kingdom of Saudi Arabia. Maria Victoria Lobaton, may lang pagpamati Maria Victoria Lobaton, no? Melvin Solidarios Apdo, dira sa Barangay Malingin, Bago City. Salamat gid Sir Melvin Solidarios Apdo. Ayos. Lilia Taton dira sa Gardenville sa Barangay Tangob. Salamat gid Madam Lilia Taton. Kay Babes Navarro Ortales Baligwas, may lang pagpamati dira sa Baligwas family sa 6th Street Purok Tangkong Barangay 7 sining syudad sang Bacolod, no?
Okay. Drita sa dalom, away na. Okay. Sige, karon naman dugay-dugay daligid lang ha. Daligid lang kay matagtan ay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay para sa dugang sining nga mga talamyaw ninyo. Standby mga kaakson, manong balik ang ninyo sining palatuntunan. Pasang banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sigsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Ito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal us. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:56 ang aton oras. Kabag-ogi lamang nagsulod dining balita, isa ka barangay captain ang ginluthang patay, no? Dito sa Bagakay, Dawin, Negros Oriental. Samtang yara si barangay kapitan Stephen Bandoquillo Alam sa sulod sang Barangay Hall, ini siyang ginsulod sang armado kaginluthang ini siya, no? Nagintunaan sang iya sining kamatayon, no? Amuning isa ka breaking story nga nabaton ta gikan sa Negros Oriental Provincial Police Office. Bantayan ang dugang lang sining mga detalye. May lang nga pagpamati kay Ronnie Mananghaya dira sa Hof of Saudi Arabia kag Jesse Halandoon dira sa Lizares Avenue, ga monitor man si Jesse Halandoon. Kag kay Mary Joy Garcia may lang nga pagpamati sa pamilyada sa Talisay City, Negros Occidental, pamilya Brasa ka Garcia. Salamat gid Mary Joy Garcia. Ayos. Sige, kantuan taring balita ni Aksyon Alvin Graba. Ini may kang tanan sa 61 anyos nga lalaki ho sa banwas ang Moises Padilla ginluthang. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Nokpo. Aksyon Alvin. Aksyon Rex natala na nga pag-operahan karon sa hapon. Si Joel Bertuccio batapos nga ginluthang kagabi sa New Stockyard, Barangay 1 sa banwasang Moises Padilla. Din sunod diri kay Police Lieutenant RJ Dangarang, ang Deputy Chief of Police ang Moises Padilla Municipal Station. Sa diin ining si Bertuccio Action Rex ang nakaangkon sang pilas sa iya sining may latrasan sa buli dampi bala Action Rex subong man sa iya sining paa ang suspect diri ang mag-amay ang sanday Mario Edang kag si Ryan Edang ining mag-amay Action Rex ang nag-usar sang Caliber 38
sa paglutang diri sa biktima sa diin pagida diri kay Dangarang ang madugay nga dinumtanay ang isa sa mga motibo sang pangluthang. Now, unang gindala ining si Bertuccio sa Moises Padilla Infirmary Clinic. Kagigilayon gagin forward sa Teresita Halandoni Hospital nga natala na ang pag-aoperahan karon man sa hapon. Now, sa follow-up operation naman sa mga kapulisan sa ilalom sang Moises Padilla PNP ning magamay aksyon na Rex ang tigayon nga nadakpan kagaron priso sa custodial facility sang Moises Padilla PNP action na Rex. Pero sa pagpangusisa ginpamangkot kundi natong armas hindi na makita. Sino to may non? Mario Edang kag Ryan Edang. Idang? Idang. Wow. Okay. Muni ang mag-amay nga na suspect. Ang reaksyon na Rex ang pahayag ni Police Lieutenant RJ Dangarang. Sir, bali yung dyan, yung yung victim sa suspect, meron na daw dating alitan yan, sir. Piniverify pa namin kung ano yung dati nilang alitan. Ay, yun lang, sir. Aksyon na Rex, kabahin kita manginias ang pahayag ni Dangarang ang madugay na dinumtanay Old Rachabi amuni ang isa sa ginausisa karon sa mga kapulisan. Ang Ano magamay, update to sa Cadisto? ginatawagan ta si DCR Action na Rex unattended ang iyang number, no? Basi mangin available pa lamang karon si Police Lieutenant Colonel DCR. Ayos. Reports nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kaya may nag-abot kidman sa bungaga? May nag-abot tuod Action na Rex. Actually, dara man nagtag 75 food packs. Sa may Singkang? JR Torres Elementary School sa Singkang Airport sa may Magsungay Dampi. Dira Action na Rex nag-abot ang pila ka mga personnels ni Senator Bongo. And ara man ang pila ka mga miyembro sang DIA sa WD nga mo man bulig, no, o kag mag-assist sa mga personnel ni Senator Bongo. Ang initial information Action na Rex magapanagtag sang 75 ka mga food packs, no, ang igapanagtag sa mga nabiktima sang sunog. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang balita ni Aksyon Alvin Graba, builog nga ginadulong sa inyo sa Kalwan sang live
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 3 na nga oras may lang pagpamati sa kay sa pamilya Torelio dira sa Banwa sang Manapla. May lang pagpamati sa pamilya Torelio dira sa Banwa sang Manapla ang panamyawlin sa kay Evangeline Sanchana Torelio. Ayos. Nagduan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa kay sumakahon. Pulo gid ang ginsaka yes ni from 75 nakaligad nga adlaw subong 85 na ka mga PNP kag UP personnel sang BCPO positibo sa bag-olang natapos nga COVID-19 surveillance testing. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Oh yes, Aksyon Rex, congratulations. Congratulations na. Ayun, di po. Congratulations sa imo position. Amo na dang mayo da nga tirada, no? Mayang mga tirada gali kapon. Ati kagapon pa to ya. Report na ko ga dreaming, ga batunais ka na gila. Nambalan ko na gid nga. Ga pakato pa lang ko, ka papuli ka na gila. Sunod-sunod bla pag may time bala. Ang life mo ga yuhob gini si Mr. Manuel Cobro. Ati laban ni kag si Joseph Chowa. Gayuhom ni sila ya. About yung duwa naman, no? Oo. Si Pari Art ilagison, si Marininit ilagison. Bawo, bisan ka tagiti ang init sini Pari Art. Hindi magpainit kay base kon hindi na ta makilala blaw. Ayun, di purma. Mga na ang beauty ni Pari Art ilagison i-sustain niya git. Oo, dapat i-sustain gid na. Pari Nuno Agisando. Paring Nuno Agisando. Dahil lang pag-monitor Basta magdugang ito mo, no? Ayun, di purma. Hindi amo si Kapchad gali, kag si Kagawa Jofred. Din sila? Ara sila. Din sila man? Nakasirihanay. Ayun, di purma. Duway ko ka batsyag na sa ilaw. Do pila na ka. Duway si Kapchad. Duway ka pabatsyag si Kapchad kag si Kagawa Jofred. Kamusta sila ihan dito? Ay, busy sila guro. Busy guro gid Oo. Wait tamay mo basi kung kapahunay-hunay blaw. Why man ta kabalo ko na ano sila? Gani. Basi ko ga among litano di ka pa way gani diyaw. Ati oy dapat kay pruro aligmat gid kay amo man lang ng obra sa mga tanod dada mo. Sa barangay Panokoy tanod kag BHWD Baw, perti no. Ka mga pisan sa ila no. Ka mga pisan. Abi amo nya nga BHWD Ga na sa gaupod na sa kagawad nila kung kaisa mo. Uy, kag sila kagawad nila bla Eric Magbanwa. Ayun, di purma. Kag si kagawad Peter Noble. Ari sa kina di. Ambot ko naka-online pa siya. Ara na siya ko online na siya. Naka-online gid sa subong kag si nami man to sang video nga ginobra ni sa kagawad Glenn Burgos. Nami to sang video ya kita ko kapon blaw. Iyato ka BSW ginimo-imo nila to. Tinami gid. Salamat gid Thank you gid sa inyo sining nga paghimo sang video to sa aton blang nga pantry to. Community pantry to sa Purok ano to? Masinadyahon. Nan Panokoy. May masinulubon man nga Purokaw? May ara Sa din? Sa Mambilok. Ayun, di purma. Ara na Purok masinulubon. Ayo. Salamat gid sa mga barangay officials da sang Panokoy sa mga tanod dira kag tanan nga mga workers BSW Oo. Kag kay Kap Bibing Noble. Kay Kap Bibing Noble. May lang nga pagpamati kag thank you gid ka pa. Salamat gid ka pa. Tiway gid ta. Ayun, di purma. Sa mga noble na sa mga SB Village gani. Kay Kwanda. Kay sa nanay ni Pare Peter bla. Oo. Pati kinada. Ulit yun na sa radyo da. Thank you gid Amo na lang tirada ta. Grabe. Grabe init no. Hindi mo mabangbang unara ka sa gwa daw pamatyaga mo. Hindi ka na magwaya mo. Oo. Daw ka lang sa sulod Init gid. Grabe gid dyan no. Oo. Ikaw hindi ka na magwa da. Okay man lang na kung namuni kaya init to na. Baw kung magulan pagid ba na ano ay hanin no?
Okay lang na yung muna kay Niton kung bastante bulsa mo, wag ni problema. laban eh. Kao mo na nagugo, ayos na. Huwag na yan. Ayo di purma. Gugo gida. Basi ko may mga sirapap la. Oh, sirapap kag ice cream. Ay, mga bilpit. Bo namit ang bilpit. Gani. Amo na nga tigilin ito, Siling ni halo-halo. Yel Medina, siling niya, concern lang siya kay kadamo kuno sang bike lane dito sa Bacolod. Ang dami nakapark na sasakyan, hindi madaanan at magamit ng mga nagbabike. Ganun yan siya dito sa Bacolod eh. Amo na diyagin kurita lang na iya, tapos pabayaan lang. Damo daw circumferential, grabe gidya, way ng mga bike lane Way na. Ginapabayaan na lang. Bike lane, parkingan. Parkingan? Butlay gito. Grabe gino. Dahil mo na ginagaya mag-bike ka. Gani man Car na lang ta. Car. Ayo di purma. Kung may car. Kung wala car, laka-turns. Walang Tinano ni nadugangan na isang pulo naman yung listahan sang pulis niyo? Nadugangan na sila kay bago lagi tapos ang surveillance testing, Axorex, sa 700 plus ka police personnel, dala na ang inyopis ang BCPO. Sa record ko ginatag diri sa ato ni Police Lieutenant Liberty Japi, anom diri ang Police Commission Officer, 70 ang Police Non-Commission Officer, kag siyam ang NUP. Bali, sumatotal, 85 ang nagpositibo sa COVID-19 Action Rex sa Bacolod na tapos ka surveillance testing. Di ang ining 85 ara na sa quarantine facilities, kag ang iba nga ni Action Rex sa siguro sa masunod nga mga sinimana, kung mayo lang dalaga sa ila sila condition, depende sa recommendation sa doktor, basi makagawa naman ni sila sa quarantine facilities kag magbalik sa ila sining trabaho sa ila sinitagsa ka mga destinasyon. Siling ni Injapi Axorex, ang record nila kapakita nga kalabanan diri mga asymptomatic kag nagapati siya nga mahapos na lang ang pag-recover sining mga pulis naton para makabalik man sila sa trabaho. Although ati abinado si Injapi na may kakulangan gid man aton kapulisan diri sa mga syudad sa Bacolod tungod sining pag-positibo sang 85 PNP personnel kag NUP sa PCPO headquarters. Yes, actually, tapos na naton ang surveillance testing, no? Sang kahapon, medyo may agamay pakita nga mga personal nga nagbulagas sa pag... Langanay kito na utod siya, no? Ari liwat si Police Lieutenant Liberty Injapi sa aton sining interview. Paswag test, pero sa katilugan, almost kompleto na git kang tapos na paswag test ang kapilugan na puwersa sa Bacolod City Police Office. So kapay pa ba, ini surveillance testing na tapos, hopefully ma'am, wala na sang mga pulis na nato nga mga biktima pa ma'am? Kinasaligan kinato, no? Wala na sang madugang sa aton nga record to nga nagpositive. Kago kakay pa nga hindi naman sila ang nagpositive ang makarecover naman sa madaling na panahon. And kung makarecover, ma'am, balik sila sa trabaho din, no? Sa concerned police station, no? Yes, pagkatapos ang ilang quarantine period, depende sa evaluation sa aton nga mga doktor at sa aton nga health office, magkabalik din sila sa ilang respective na police station para sa ilang police duty. So hopefully ma'am, mga surveying leksyon sa ilang maghalong din? Yes, no, ang aton ganing Bacolod City Police Office po, si Manuel Mr. na nagpapasido, no, andamgit, no, nga mangin pakinalungon itika sa aton nga pagbabalik sa aton nga trabaho, kago kita mismo ang mag-implement sa mga kaugalingon sa safety protocols naton para nga hindi na natugangan or hindi na maglagta ang pagdako sa pang-virus. Axorex, si Police Liberty Japi, ang Public Information Officer sa PCPO sining natapos-tapos na nga surveillance testing sa City Centos Plus kamakapolisan
sa Bacolod City Police Office. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbano nag-report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. May lang nga pagpamati kay Madam Jocelyn Song Comedia, na? Barangay Jesblan mo si Madam Song Madam Jocelyn Song Comedia. May lang nga pagpamati, no? Kag kay Trexie Ibosio, happy birthday lang kay Nestor Ibosio, no? Okay. Din pagin na ding ibanding. Sige. Good afternoon lang. No? Sige. And sa mga kaksyon tayo, rin ang pinakabagoho kag pinaka-epektibong herbal supplement ang Ever. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, la 1:15 na nga oras, kadtuan tanay balita ni Aksyon no Roger Gotib. Masaylo kita sa area sang Northern Negros. Ining balita sa may kang tanan sa anay kagawad balaho sang syudad sang Escalante nga ginserbihan sang search warrant sang CIDG kag nakuhaan sang madamo nga armas lutang kag mga bala. Yari ang kauna sa report ni Aksyon no Roger Goti. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Action right sa pagpasakal sa kaso subongin nga aga sa mga katapos ang CIDG Bacolod ang isa ka former kagawad nga narakpan nga may mga armas lutang. Lagi ang ginsabihan sang warrant o konsang search warrant ng Gilisio sa San Carlos City RTC. So sa report ang gidakop ngayon nga mo si Dominador Talbo Alontaga, 50 anyos sa edad, kag residente sa Purok Mabidoligon sa barangay Janay, syudad sang Escalante, mga alas 11 pasarong takna kahapon. Sang ilisang gin-operate sa CIDG kag sang iban pa nga mga unit sa rin nag-augmenta. Labi na ang Escalante City PNP sa pamuno ni Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi. Sabayin sang CIDG, inigyan pamunuan ni Police Lieutenant Colonel Roldan Daniel na sa din ang na-recover naman sa sininga persona ang isa ka unit ng 12-gauge shotgun na may ara 6 ka mga live ammunition, isa ka magasin sa caliber 45 nga may ara sa napulo ka mga live ammunition sa caliber 45, isa ka unit sang 9mm caliber pistol na may serial number 01880 kag may 4 ka mga magasin sang 9mm, 80 ka rounds sang live ammunition sang 9mm ang na-recover, isa ka unit pagid sang M16 Armalite rifle nga may serial number DL028598 kag may 7 ka mga magasin, may 164 ka rounds sang live ammunition nga na-recover sini sa kay Talbo. Ang report, ining mga na-recover sa CIDG kag kapulisan, ang gindala mismo sa mga katapos ang Criminal Investigation and Detection Group sa CIDG Negros, kalakip na ining suspect. Ang ining adlaw, pag-filean sa kaso. So sa kay
Police Lieutenant Colonel Roldan Daniel. Ipatigayon ini pagkatapos kinakuha nila ang search warrant sa korte. Nagsimula itong raid ng search warrant nung mag-issue ng search warrant si Judge, ng executive judge ng San Carlos na si Judge Ami Abiliano. So, na-implement namin hapon. So, it turned out na meron tayo na-confiscate na 3 baril, isang R4 na M16 rifle, no? Isang shotgun at saka isang 9mm pistol. Ang pahayag sa CIDD Negros may katalan sila nga operation kahapon sa siyudad sang Escalante. Report gikan sa northern part sa province ng Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon, Roger Gutim yung report sa Bacolod. Aksyon! Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna.
Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton siring pagpangalagad kay Selbit Yap, no? May lang pagpamati Selbit Yap and Mary Joy Garcia sa pamilya Artango, Burgos kag Montenegro. Halin kay Grace Artango. Sige, salamat gid sa inyo sining pagpakigopod. Why na ko time. Nagagda na kita sa masunod nga palatuntunan ang This Is My Life. Temporaryo ninyo anay mangin kaupod si Aksyon Dorel Cabato sa ngalan ni Aksyon Wilma Sugaton kag Aksyon and Defensor. Ako naman ang inyo si Aksyon sa kahanginan Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Can't let you know I love you so. You love someone else, so on with the show. That's Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon!
Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!